stagnant water sa barangay nagtugas ang pagkabalaka sa mga residente para sa ila ikaayong lawas. Yaring balita nga atong gintutukan. Sa tion sang tag-ululan masamay nagataas kag nagasupot lang ang tubig sa bahin sa barangay Ungkados Pavia. Wala sang lutsan ng tubig, bangod nga wala sang drainage kag may mataas pa nga pader nga nahamtang sa lugar. Nagakabalaka ang mga residente. Kung sang una, madasig nga nagahubas ang tubig apang sa karon. Halos inadlaw ini nga nagatiner kag nagatuga pa sang hindi maayo nga baho. Posible man nga mangin breeding site ini sang lamok nga nagadala sang dengue. Kung pwede man lang may muantan ni Mayor nga mapatampukan tani. Ang ini nga lugar pinakanubo gini tisirado, hindi kagwa tubig. Ang nagasupot ka tubig ang nagakadto na sa pila ka mga pamalay kag nagatugas sang pagbaha. Nagpakig-angot ang opisyalis ng barangay sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office agud temporaryo nga mapump ang tubig nga nagasupot sa una nga panalgan sa mga balay nga ginabahaan. Palapon ko lang alibat kay Mayor, basi ato pa to project ni Mayor. Subong Mayor sa mo. Kung nato pa to, pakayoon ko na siya nga pilingan na lang. Kaya balila, pwede, okay na lang. Ginpahayag naman sang alkalde sang Banwa nga magapakig-angot ini sa opisyalis ng barangay agud gilayon nga maaksyonan ang problema. We will talk with the management of the railway, kay sila pa nagpanag-iya, and our punong barangay, and to the constituents nga concerned. And if cleared man or may clearance man lang sa railway, patambakan taanay. Dako nga bagay sa mga residente nga maaksyonan gilayon ang problema sa nagasupot nga tubig para hindi na magbaha sa lugar nga nagadala pa sang balatian sa mga pumuluyo. Upod kay Hans Disyerto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.